vaccination site ang ginbuksan sang Iloilo City Government subong adlaw. Sa Iloilo City National High School, nagpadulong ang pila sa mga nagpabakuna subong adlaw. Ini ang ika-6 nga vaccination site nga gimbuksan sang Iloilo City Government humalin sang nagsugod ang vaccination batok COVID-19 Marso sini nga tuig. 500 ang target nga mabakunahan sa ICNHS. Kada vaxsite may gindesignar nga vax manager. Subong may mga ara kita nga mga site managers, no. Sila naman ang ga-assign sa mga kung ano nga mga barangay ang ara dapat sa mga amuna nga mga sites naton sa vaccination. So sila na ang ga-assign ano ang makadto da sino hulat kita sang ilaman mga reports kung pila na mga utilization sa aton ano. So subong may mga vaccination site manager na ang ginatawag each site naton. Padayon man ang pagpabakuna sa iban nga mga mega-site, ang Iloilo Convention Center, Central Philippine University, Ateneo de Iloilo, University of San Agustin. Tanan, 1,500 ang target nga bakunahan kada site. Yaraman ang University of the Philippines City Campus, kaginalauman mabakunahan ang 800 ka mga individual. Siniman nga simana, pagabuksan ng vaccite sa Kalumpang Molo. Panugod ini sang plano sang COVID-19 team nga dalon sa mga barangay ang vaccination. Sa mga dason nga mga inadlaw, ga plano kita nga magamat-amat man sulod sa mga barangay. So we will be sending teams sa isa ka barangay nga kung diin makita naton medyo mataas ang kaso sang COVID naton, no. Sundo naton sila. Isa na sa mga plano naton subong nga magpang barangay na sa ara sa top 10 nga mga barangays katag-as ang kaso sang COVID kapin pa kung taas ang mga mortality ang gakapatay dira ba sa mga barangay. Magapang balay-balay man ng vaccination team agud bakunahan ang mga bedridden nga mga pumuluyo kag luyag magpabakuna. Iloilo City may manubo nga dengue cases sa una nga 6 ka bulan subong nga tuig. Tiyempo naman sang tig-ululan. Gani magluwas sa ginapangatubang nga problema sa COVID-19, ginatutukan man subong sang Iloilo City Health Office amo ang dengue cases. Sa listahan sang CHO halin Enero tubtob Hunyo 26 sini nga tuig, may 126 ka mga kaso sang dengue sa syudad. Ang maayo nga balita, wala sang napatay. Mas manubo man ini kung ikumpara sa kapareho nga period sang 2020 nga may 189 ka dengue cases kag isa ang napatay. Susubong sige-sige na ang kampanya naton, luwas ang aton nga COVID response. Ang aton nga mga district health center sige na kampanya with regards sa dengue. May mga dengue prevention campaign na sila, may mga ara kita sa mga flyers na ginahatag. Kag once may identify nga mga kaso, dasig kita magresponde ang sa mga larvicides naton nga ginabutang sa mga may tubig, kag ang aton nga galibot nga mga misting boys naton sige na siya active gyapon despite sa may COVID, sige aton nga pagkampanya against ang dengue man. May separado man nga personnel nga naga-monitor sang dengue cases sa syudad. Apang ang kampanya batok sa dengue ang hindi lamang responsibilidad sang lokal nga panguluhan. Gani nagaapila ang CHO sa publiko. Aside sang aton nga pag-maintain sang public health mga protocols naton, di minimum health protocols naton. Siyempre ang importante gid halin sa una sa kampanya naton para sa dengue is pagpanglimpyo naton sa palibot naton, no. Iwasan naton ang mga stagnant waters nga ara sa palibot sa panimalay para hindi na magbutangan sa mga lamok. Hindi na to mamugad ang lamok kag magdamo pa, just to prevent also transmission sang dengue. May pahanumduman si Mayor Jerry Treñas sa mga pumuluyo. Well, pangabaygid kita nga tani makapasiguro gid sang aton health protocols. We need to make sure that we continue to follow the health protocols. At the same time, ang ini sa problema ta sa dengue, importante gid nga tinlo ang aton nga palibot, no. That's why we are coordinating with Councilor Alan Saldivar para nga mapagwaya man ang iyang programa na I think for the last 2 years ang iya programa sa pagpatinlo sa mga barangay. Pila sa mga sintomas sang dengue among mataas kag pabalik-balik nga hilanat, sakit sang ulo, pagsuka kag pagtuhaw sang rashes. Tandaan man ang 4S agud malikawan ang dengue.
seek early consultation, self-protection, search and destroy, kag support spraying agud malikawan ang pagluntad sang dengue outbreak. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pamilya sang grabrider nga nabungguan patay sang nagligad nga semana ang nakabaton sang bulig gikan sa Iloilo City Government. Emosyonal nga nagpadulong sa talatapan ni Mayor Jerry Treñas ang 30 anyos nga si Kisha Cisnero, asawa sang grabrider nga nabungguan patay sang isa ka SUV sang nagligad nga semana sa dalan General Luna City proper. Ginsaysay ni Kisha nga nagpromesa pa ang iyabana nga si Zisli Cisnero nga baklan sang hampanganan ng ilang mga kabataan antes magpuli halin sa trabaho. Apang napatay ang 34 anyos nga si Zisli sang mabungguan. Ang last nga message na akon, ginapangayo iya ang ano sang panganan sa bata namon kay tagaan niya gani ang panganan ng mga kabataan. Tapos ang basa nga pahuway Canada kay base makapoy ka sa pagbantay sa mga kabataan ta hindi pagpakapuya ang lawas mo. Tuhabilin niya naman gali. Hindi ko magpatama makapoy. Sa pagpatay sa bana ko siya ko doon nagbagsak ang kalibutan sa akon kay wala kami. Ginpalabot ni Kisha sa alkalde ang ilang mga kinanglanon kag ginpasiguro sang alkalde nga maghatag sang bulig sa pamilya. Maluwas sa bulig pinansyal, gintanyagan man ini sang trabaho kaganda man ang alkalde nga buligan ini sa pagresolba sa kaso sang iyabana kag driver sang SUV. Matag ta financial assistance, nag-offer kita nga kung gusto ya mag-ubra, pwede ta siya mapaubra dira sa molo nga si SWD. At the same time kung ano pa mga kinanlan niya mabulig kita no kag ang ilang balay nanto sa Bato ang syudad mabayad. Nag-suggest ko sa ila nga kung may meeting sila diri sila matubangay sa tubangan ko para once and for all ma-resolve na ni kung ano ginman. Buligan man si Kisha sa pag-asikaso sang ilalinya sang kuryente bangod nag-a-apply na sila kuntani agud matakdan sang kontador apang napatay ang iyabana. Dako ang pasalamat ni Kisha sa bulig sang syudad sa iya pamilya. Bangod sini nabuhinan ng iya ginaatuba nga mga problema ilabi na sa ila kada adlaw nga galastuson. Happy ko ma'am kay ginasuportahan gid ako ni Mayor. Natagahan niya ko kang financial assistance kang labi na gid ang pagatagi sa akon sa bugas dako na nga bulig hindi na ako problema sang bugas namon lamang kabulan. Kay subong wala na ang bana ko wala na maobra sa amon. Mayor, padayunon mo lang ang pagbulig sa amon nga mga pigado. Kay ikaw lang gid ang amon madalaganan, Mayor. Ikaw lang gid ang amon nga masaligan. Lalo na sa amon nga kabuhi. Subong, ikaw lang gid ang amon nga kusugman. Salamat gid, Mayor. Tagaan ka pa sang malawig nga termino. Ginpahayag man ni Kisha nga isa ka mabuot kag mapisan nga bana kag amay si Zisli. Sa subong, ginaasikaso na sini ang bangkay sang iyabana agud mahamyang sa ila balay. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Anay Ilonggo OFW, ang isa na subong kasikat nga ilonggodesigner, kag nakilala bangod sa pagdisenyo sa mga indigenous bags. Maduagon kag human sa ceramics kag indigenous fibers ang mga bag nga ginadesenyo sang isa ka sikat nga ilonggodesigner. Iniamo si Mark Palabrica, isa ka anay OFW based sa Dubai kag nagatrabaho sa isa ka modeling agency. Apang bangod sang pandemya, temporaryo ini nga nagpauli agud magnegosyo. Inspirasyon ni Palabrica sa paghuman sa mga indigenous bags ang iya mga kliyente kag ang mga tinawo nga iya nabuligan. What really matters for me kung sketch ko or design ko sa bags ko are my weavers, or I call them my queens. And of course, my clients. Because it's a win-win situation. If my clients would love my bag, then I can give more jobs. Or my product, then I can give more jobs to my weavers. April 25th, I'm supposed to go back to abroad. But, sad to say, my pandemic and nag-stay ko sa Pilipinas. And I received a message after a month. I received a message na staff ng mga queen nga they asking for help because they don't have money to buy their foods and stuff like this. So I started to sketch my first product, which is the basket. And then I asked them to bring it to reality. And then, I'm really happy and it was really perfect for my eyes. And then I tried to market. I started with 10 pieces and then it was sold out. And then here you go, people loves it, and then nagdoble siya. And then until now, God is really good that the business is really doing well.
Ang paghatag sang obra sa mga Ilongga weavers ang ginakabig balik nga bulig ni Palabrica sa mga nagbulig man sa iya sadto sang siyang nagapangabudlay sa pangabuhi. Iya ginkalipay nga makabulig man sa isig kapareho. Even me myself, when I was abroad, life is not really easy. There's the times that I don't eat. This is realistic, but there's a lot of people help me, and I'll never forget that. So there's one person who told me like, sa panahon mo kung kabulig ka, bulig ka gid. And then now it's so nice that you help your community back, and it's so nice as well nga mabugtaw ka sa aga. You receive a message from your weavers saying like, sir, may pagkaon na kami. Ang bata naman, sir, makalakat na sa school. And that's priceless. You know what I mean? It's amazing how you feel inside that people really appreciate sa ginaobra mo, even it's pandemic. Nagumpisa lang sadto sa pulo ka mga weavers ang nahatagan sang trabaho ni Palabrica. Apang subong, mayara na sang 40 ka mga weavers gikan sa 3 ka nagkalain-lain nga barangay. Dako ini nga bulig sa mga Ilonggo weavers nga isa man sa lubos nga naapektuhan sang pandemya. Honestly, I didn't go to any fashion school, but I had experience working in a modeling agency abroad for almost 10 years. So I get a chance to work with international and local designers. So because I am very observant in terms of everything, so working with them, nakakuha ko sang idea. And of course, fashion is my passion. So next start ng business ko, like pandemic time, and then I keep on like innovating my product. At the same time, I traveled as well. So kinakumbine ko tanan ko nga ideas since my travel and my jobs, and I came up with different good ideas using our amazing fibers sa Iloilo. For example, this kulay bag, it's made of nito, and the artist will start draw for like 5 days, and then ang body niya nga nito for 3 days, and then ang gaman na ko di sa Iloilo sa matapos yun sa isa ka bag mga 2 days. So and all kung isa ka bag, let's say 8 days. Yeah. And I have the other bags as well that made of abaca. Yeah, this is abaca bag in leather. And then yeah, sorry. I have pineapple fiber. So ang fiber na ginagamit ko, I have abaca, pineapple, and nito vines. Mensahe ni Palabrica sa mga aspiring Ilonggo designers. To all my fellow Ilonggo, don't stop dreaming. Push yourself until you can and balance everything. Sa Hulyo 9, iya formal nga igalunsar ang mga indigenous bags. Pagahiwaton ini sa Richmond Hotel, upod ang 3 ka mga designers sa Iloilo City, nga sanday Bo Parcon, Jackie Peñalosa, kag Jor L. Espina. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.